Sa Good Vibes, kilalahon ang Astig kag mapisan nga Barangay Tanod sa Barangay 8 sa Bacolod. May report si Nico Delphine. Ini si Nano, maisog kag masaligan. Ining paglaragway sa nga mga kaupod sa Barangay Tanod nga si Jomari Adlaon, ang small but terrible nga tanod sa Barangay 8 sa Bacolod. Sa tion sang emerhensya, kinagamo, kalamidad kag sa pagpasiguro sang kalinong kag katawhay, present siya. Gani bisan si punong barangay Joan Magalona ang napabilib man sa iya. Amo na siyang pinakapisan sa ilatanan, maskin kamayon lang na siya. Pero kung ano lang nang isugo, may sa iya, ara gina siya dayon. Pag nagapati, gina sa dayon. So, tumiro to nagduwa-duwa. Pako kay tinagambal, kung nga kaya yaihan, nga mangin tanod siya, kay tungod sa iyang sitwasyon, then, basi bala kung surusunlugo, nang siya bala nga hindi, siya bala pag ano sa mga tao, pag sundon, kay ti, amo nang iya nga sitwasyon. Pero, sang pagkuha ko na sa iya, dira ko nakitaan, kay isog na sa iya. Ikasyam sa napulo ka mga mag-ulutod si Jomari nga nagpasimpalad magtrabaho sa Bacolod halin sa kaumhan sang barangay Magbalyo sa Kabangkalan. Pero nangin kilala siya sa barangay nga Nano, bangod man sang iya kakulang sa pisikal nga kataason. Pero ang iya manubo nga height ang hindi nangin sablag para siya pagbulig sa pamilya. Ilabi na sa duwa niya ka mga hinablos nga iya ginapa-eskwela. Sa magamay nga hayob-hayob nagaisahanon si Jomari nga nagapuyo. Ugaling masamiman sirado ang iya balay bangod sa aga, masako siya nga nagabiyahe sang e-bike. Kag masami, nagabulig siya bantay sa mall, karon nga masako ang voters registration kag ang vaccination program sang syudad. Lumis ka buhay ko, importante na mo na buhay lang makakunan ko. Dumadipay lang ko kumado. Nga kon ka pasimpalad nan bala siraw. Kaya kung dito ka sa bukid, huwag man ito pangitanaan. Puro lang to tampo. Istorya ni Jomari nga halin pa sang una, madamo nang nagasunlog sa iya bangod sang iya height. Pero wala niya ini ginasapak, agod makalikaw sa away, ilabi na karon nga nagapanaway, kag nagabantay siya bilang tanod sang barangay. Isa nabugno ko lang sila yan. Kung sila sa akong tulog. Ay, ginandet, mamo na lang. Oo. Sa edad nga 44 anyos, nagalaom pa si Jomari nga makakita sang iyaman mangin kaupod sa pagpangabuhi. No girlfriend since birth, tama na. Uy, kapagi. Ano Right. Nadlo ka mga luyag? Wala nga sotero. Ala ko siya sotero. Bro, why mo pag-intry? Doon mo natin. Wala. Nga man. Kaya duway man ka sa mind ko nga muna eh. Nga mga luyag. Nga nahuya ka na hadlo? Ano man? Mayarag man ko nga gamay. Saya matag-adlaw nga paghimakas, mapaigo niya man ang iya income kada bulan para may ibakal sa iya kinahanglanon kag ibulig sa pamilya. Para kay Jomari, height doesn't matter. Sa handom nga makabulig sa pamilya kag makaserbisyo sa isig katawo. Nico Delphine para sa DigiCast Negros.